Naduso sa karon ni Iloilo City Councilor Johnny Yang ang proper decorum sa mga konsehal sa Iloilo City kadungan sa aginbuyan nga privilege speech. Sano kaya nga iya naobserbahan nga wala sang proper decorum ang iya makaupod nga konsehal sa diin wala sang respeto ang mga ini sa pagbuya sa mga person attacks kag derogatory words. Ni kasunod sa mga ginbuyan nga tinaga sang iya kaupod nga konsehal sa mga tinalikdan nga sesyon. Ginadaso niya nga dapat mayara sang respectful communication, orderly debate kag enforcement of rules sa konseho sa diin dapat manabat ang wala nagasunod. Samtang nakisugot naman ang mga konsehal sa Iloilo City nga magasunod na sa proper decorum sa mga masunod pa nga mga sesyon. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny kauyon para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.